Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita parte sa pahamot. Ang pahamot nga gusto ko istorya sa inyo subong tawag siya Polo Deep Blue by Ralph Lauren. Le Parfum ni siya. So panglapit ni siya sa lawas. Kilanan isa ka braso nga kalayo kamo para makasimutan ka. Pero kanami isa nga pahamot kay nga aquatic ni siya. So bisan ga ulan sa gwa nami kaya nga lapit ka sa tubig, no? Kung lapit ka sa dagat, nami siya. Tapos bisan ano nga panahon, ano nga tiyempo, ano nga okasyon, kung aga ka sa opisina, galagaw ka, okay lang gid saya kay may pagka-blue siya nga hamot. Tapos matamis siya kag may pagkaparat, no? Kanami siya nga hamot ng kaelegante siya nga abi mo mahalalon siya pero hindi siya amo na kamahal. Okay, ano ang iya mga nota? For the top, mayroon siya green mango, grapefruit, kag bergamot. Ang green mango, muna siyang gahatag sa pagkaparat, hilaw nga paho, namit no? Tapos, for the mid notes, mayroon sa cypress, clary sage, kag geranium. No? Ang cypress, ang iya nga pagkakahoy, nagjutay lang. Tapos, for the base notes, we have C notes, ambroxan, Fear resin, musk, kag patchouli. Ang C notes amo na siya ang aquatic nga hamot. Tapos may ambroxan siya nga gapakalam sa imong ilong. Tapos may musk siya amo na ang gapadugay ang hamot. So kung namian ka mo sing pahamot nga ako ag DGO nga bag-o ko lang gid storya, ini siya do amo-amo man siya pero mas kusog siya kag medyo pagka-blue nga pagkaparat nga tamis. Kakanami gid siya. Kung namian ka mo sa ginstorya ko sa inyo subong nga pahamot, like and subscribe. Kag kung may mga pahamot ka mo nga gusto nyo akon i-cover, pabalaan nyo lang ko, no? Kag ibutang nyo sa comment section. So daso naman, bye-bye!